Ano-ano bala ang mga bad habits sa pamilya nga may OFW? Liwaton ko. Bad habits. Ganin tista mga hatag sa award sa pamilya nga may batasan nga hindi ko maintindihan. Manamyawan na kita. Ilonggo tribes ng Cyprus mayong adlaw sa inyo. Kag tani ka mo naman ang ara sa mayong kahimtangan. Kag madamo nga salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Ano ang mga bad habits sang pamilya nga may OFW? Gani pongko plastar kay isa-isahon ta. Una nga bad habit. Kung manawag ka, puros istorya, kwarta. Parehas plasang. Nagmahal ang bugas, pating tinapa, mahal na. Ang balaydan sa kuryente, sa tubig, mahal na. Dason bulan, tuition ni Junjun, kinahanglan ko na. Wala na gid sang mabatian, kundi poros na lang kwarta. Ang masubo, pagkatapos nimo padala sang kwarta, biskan thank you, wala ka sang mabatian sa imong pamilya. Masakit, pero makarelate ang kadaman. Ikaduha, wala ka lang nakapadala, na late sang padala, ginakusahan ka na. Ina ba lang, wala ka nagpadala, siguro may bago ka na lang ang pamilya. Di mo naman ginalang kwarta sa imong kirida. Pagkatapos ng sweldo din ka nagkadto, gingastos mo naman sa pamiga ni mo ya. Wala ka lang kapadala, naging kriminal ka na. Fair bala? Though hindi mapatihan, pero makarelate na naman ang kadaman. Ikatatlo nga bad habit. Sa package, hindi lang para sa pamilya, pati first, second, third, fourth, fifth, sixth cousins nagkaladala. Sa istoryahanay pa lang. Wala dang chinilas sa imong sixth cousin. Wala din ang chocolate para sa imong third cousin. Wala din ang habon para sa imong first cousin. Wala din ang bag sa imong third cousin. Puros na lang para sa ila. Kung para sa inyo, wala problema. Pero kung daw bilog nga barangay ang imong tagaan, dako nga problema. Fourth habit. Biskan sa bakasyon, dalon ang iban nga pamilya. Sa subong nga Pasko, ma-out of town kami. Sa graduation ni Nunoy, mapaparty kami. Next week, bunyag sang imong hinablos. Tanan na lang isilibrar ninyo. Pero bes ka ng akon kaadlawan, daw hindi nyo madumduman. Masubo, pero makarelate ang kadaman. Ikalima nga bad habit. Daw puwerte gid ka bad nga habit. Ang pamilya sa Pilipinas wala na nag-obra kay kada bulan may remittance nga ginabaton. Gani sila nangin tamaran. Kanong buot silingon? Forever na lang ako mangoskos banyo. Forever na lang ako mamantay sang tigulang. Forever na lang ako magbantay sang kabataan. Forever na lang ako mag-obra para sa inyong bisyo. Kamu, hindi nagidya mapuslan. Masubo, pero makarelate ang kadaman. Gani para sa mga pamilya nga may OFW, nga ang pamatyagan sa OFW, nagatai o kung nagaipot sang kwarta. Pila. Kaysa basin, pulo-poton ta. Anong hirap talaga ang kumita ng pera. Puros na lang kalipay ang aton paminsaron. Kaya ang kalipay, kuya, anhon ta? Patsyon ta?